Mga minimum wage earners kag OFW nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw, Martes, December 22, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Good morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action sa nagaupod sa aton subong nga aga. Good morning, Gid. Kay Alex Monteza, ayos ko no ah. Ayos man ah. Ang anong ayos da? Buta. Ayos da ka nag-number 1 ta? Guro. Bia Jonathan, good morning man. Kay Alex, himulbuli nyo na ang balita. Papa Boy. Ay, kalain dumanok ba? Erwin. Lupato. Pato. Sige. Erwin Gonzalez, good morning. Action Boy and Action Dorel. Monitor lang ko. Thank you. Flora May Bakuli Mirasol. Happy Tuesday, everyone. Kay Seth Magwad. Nepales Magwad. Good morning, Ma-Earl. Mayong aga. Sino ning hambal ni Alex Monteza nga si Guillermo Gimo Clarito, alert na sa monitor. May ginahagad siya, Action Boy nga ma-monitor. Kay Melchorita Ferrer, good morning man. Kay Ramil Doray Infante, mayong aga. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Kay Thenek Morales, good morning man. Pa-shoutout ko no from Barbon. Pa-shoutout Family Barbon, watching here sa Bangga Tutong. Kaya Tito Venge's Wellan, oy, good morning to advance Merry Christmas and Happy New Year. Kamusta? Kaya Glenn Gatungay, mayong aga Action Boy, kag Action Dorel, watching live from Kalumpang, Bukana, Ilog. Happy holidays sa bilog nga staff sa Action Radio Bacolod. Yes. Si Action Boy, go! Sige, sakay press. Hindi siya magpatawag ng press. Gani do sa ito. Abi yung guro, pala feeling niya na giniguro nga super naging siya. Dennis Richard Timor Roma. Hamba ko sa... Ano ka rin suggest ko sa iya nga tawagon sa iya? Ano? Ay, wala ko gali na send kagabi. Kinatulugan ko. Kalain. Hindi, ikaw gidya kay kuhan ka mo. Ikaw gidya ang presidente. Nung ininto, balad dance Nabala, ikaw na kay... Hindi ka pa nga, number 1 ang station. Bala nga Oh, yes. Congratulations gali sa tanang nga Team ARB and of course, Team Energy Fans Club Action Boy. Diba? Sa inyo nga suporta. Yes, no? salamat din mga ka-action. We are number 1 sa Bacolod AM radio station. Thank you. Sa fourth quarter survey sa Nielsen, no? Yes. Isa ini ka ang Nielsen global analytics ni siya kag data analysis nga kompanya. Na nagahatag ni siya sa kompleto nga pananawan bala sa publiko sa mga radio station. So salamat, nagapasalamat kita. Of course, una tanan sa Ginoo, no, for making this possible para sa Action Radio. Kag sa aton nga mga ka-aksyon, kamo nga aton mga ka-aksyon, kung wala kamo wala man kami no? So salamat gid sa padayon ninyo nga suporta. Kag padayon lang Action Radio, no? Yes. Gingging Arroyo, good morning. Phil Alonsagay sa Japan. Kay migo naton Juan Bol Gallo dira sa may Las Vegas, Nevada. Jade Villegas Duran, pariente, good morning dira sa imo. Sakay Rosalina Espadero, off-shoulderist ka girl. Tayo lang dance kay series of off-shoulder ni siya sa mga week. Batay lang din siya ron kayo ba tapos na off-shoulder na madagdag na karon. Kalain yun ako black hold. So boss, it's another off-shoulder dance. Kalma lang. Stand by na sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1.
Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa takna ng alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Mabaskog nga ginakondenar ni NOCPO Director Colonel Romy Palge ang ginhimo ni Police Senior Master Sergeant Jonel Nuasca nga pagpatay sa mag-Iloy dito sa Tarlac. Sa interview sa Action Firing Line, ginako ni Palge nga apektado ila imahen bangod sa ginhimo ni Nuasca apang nagapasalamat ini sa iban nga malapad ang paghangop sa natabo. Wala man ginpalampas ni Palge ang kaygunan, agud ipanumdum sa kapulisan sa Negros Occidental sa ilang ginsumpaan nga pagserbisyo sa pungsod, lakip na ang mga mahimo matabo im kaso nga makahimo sang krimen. Nagalaom si Palge nga hindi matabo sa kapulisan diri sa probinsya ang katulad sa ginhimo ni Nuasca. Kaya nga po ang kapulisan at ang hepe mismo ang nagsasabi na we strongly condemn yung ginawa ni Nuesca. Apektado po ang kapulisan dyan pero yun nga hindi naman po lahat yung sinabi niyo kanina. At nagpapasalamat ako sa mga kagaya niyo na nakakaintindi, nakakunawa. Si NOCPO Director Colonel Romy Palge. Pangunahan ni PNP Deputy Chief for Operations Lieutenant General Hawthorne Binag ang inaugurasyon sa St. Michael de Arcangel Chapel sa compound sa Negros Occidental Police Provincial Office. Suro kay Binag ang St. Michael de Arcangel Chapel magapanumdum sa mga kapulisan bilang makadiyos kag makatawo. Panumduman ni Binag ang espiritual kag moral nga obligasyon sa mga kapulisan sa ila sinumpaan nga serbisyo labi na sa ila pamilya kag komunidad. Ginahulat na lamang ni PNP Deputy Chief for Operations Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag ang report na nagod sa pulis nga si Police sa Master Sergeant Jonel Nuasca nga nagpatay sa mag-Iloy sa Paniki Tarlac. Suno kay Binag, mahimo nga ma-dismiss sa serbisyo ang sinuman nga miyembro sang kapulisan sa tion nga makasala ama ini. Dugang pa ni Binag sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, masobra na sa 16,000 ka mga pulis ang inatagan sang penalidad. Kapin 4,500 diri ang gindismiss sa serbisyo, samtang masobra naman 8,000 ka mga pulis ang ginsuspend. Nakaalerto na katapos ang militar sa Western Visayas para sa nagilapit ng anibersaryo sa mga rebelde. Sulo kay 3rd Infantry Division spokesperson Army Major Zenon Pancito III, apisar nga mahuyang na ang puwersa sa mga rebelde kinahanglan sa gihapon nga magbantay ang mga militar sa mahimo opensiba. Duga pa ri Pancito padayon ang seryes ang preparasyon kag surveillance sang militar agod may baluan ang himtangan sa mga kung ginahamtangan sang mga rebelde. Kumpiyansa naman si Pancito sa kadamuon sa mga destino ng militar sa isla sang Negros agod batuan ang kalakasan sang mga rebelde. Padayon nga nagapanawagan si Pancito sang bulig sang publiko agod masulbar ang problema sa insurhensya sa Western Visayas. Nadugangan sang 19 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 21,134 na may pinakamadamo diri among Negros Occidental nga may 12 ka bag-o kaso. Ginasundan sang syudad sa Bacolod nga may 4, syudad sa Iloilo nga may 2 kag probinsya sa Iloilo nga may 1. Samtang nagdangat na sa 19,467 ang recoveries matapos ng report ng DOH-6 ang 141 ka bag-o nga nag-ayo sa sining virus. Ang Western Visayas wala sang bag-o na patay, rason nga nagpabilin gyapon sa 618 ang death toll. Ginabulubanta 100,000 pesos nga balor sang pagkabutang ang natupok sang kalayo sa sunog sa tung Domingo sang gabi sa Purok Alalahoy, Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Surok kay Bacolod City Fire Marshal Poblio Platenia, nag-umpisa ang kalayo sa ikaduha nga panalgan sa puloy-an ni Morito Marispuque o kon Maripuske nga naglaton sa pulian ng Dario Estrabon, Arnold Cordova, Benedicto Estrabon, Blessy May Estrabon, Annabel Melgar, Selina Aliangan kag Helen Tolentino. Partial damage naman ang balay ni Richard Abella, Carlo Ambolo, Rexy Alvarez, Victoria Letetate kag Purok Hall. Sa pihak nga bakin, pila lamang ka minuto matapos gindeklarar nga fire out ang sunog sa Purok Alalayhoy, Barangay Banago. Liwat naman nga nagpakig-away ang mabumbero matapos nasunog ang pulian ni Pastor Felipe Pitugo sa Purok Pine Tree, Barangay Bata sa amuman nga syudad. Suro kay Plotenia, wala pa natumod ang ginahalinan sa kalayo kaya nagapadayon pa investigasyon sa iyang mga investigador sa duha ka separado nga sunog sa syudad.
Action Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Kag sa aton mga ka- Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa Good morning naliwat sa aton nga naga-monitor sa Facebook sakay Jane Baile. Good morning dira sa imo Jane. Sakay Jean Buaroman. Good morning. Marce Rumbinas Junio. Maayong aga kag Merry Christmas. Sakay Rebecca Cabral. Ramilo Osorio. Congratulations kuno Action Radio for being number 1. Thank you Ramilo. Kay Marico Rizali, good morning man. Kagdira kay Rose Wenner sa Germany. Happy Christmas. Merry Christmas dira sa imo. Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Kag kay Edwin Miranda Sr. Mayang agaman. Sa kay Emma Alqueda Kilstrom. Good morning Action Boy and Action Dorel. Congratulations for being number 1. Greetings from Midnight, Sweden. Thank you, ma'am. Ang iya nga daan nga apelyido do ka Swedish gid nga daan. Ako isa lang kilala ko yung kuan nga Swedish ya. Sino? Massage lang. Sad. Swedish massage. Edgar Tanaya watching from Candoni. Eljon Dumipig. Good morning man sa imo. R.R. Montua Rehinio. Ginag-greet niya ko si tita niya Elia Garcia Yulo. Si Elia Garcia Yulo. She is watching with my dad. Okay. Mayor Yulo, good morning dira. Sa imo si Mayor Elia nisa sa Moises Padilla. Sige, congratulations mga sa aton halin kay Alex Montesa. Cory Vidaha, good morning. Ana Mea Mendoza. Ginatamyo naman ang family Maxilum. Family Maxilum, good morning. Sa kay April Joy Buenaflor Gaston. Congratulations, kag salamat man. Kag padayon lang ako sa pagserbisyo. Number 1, yes. Estelier Aprilin. Pagkita lang ang family Estelier dira sa Naik, Cavite.
Guzon, Manghila, Sheila. Ma-follow mo Action Doors. Yes. Sige, go. Good morning kay Guzon Sheila, kay Dennis Sambalyan, di gusto magpresidente, kaya gusto itani ko na maging first lady. Ay, ambisyosa. Ambisyosa ang frog. Ambisyosa ang pakal. Ambisyosa ang Yes. Perte. first lady siya. Di ka mo first lady siya, sino mo? Sino ba second lady? Charot. Kay Tenek Morales. Dennis mo. Good morning. Si Dennis, kaya po, ambot ko nakita, mag-send ni Bia Jonathan yung picture ya. Kita ko nga po. Ha? Dupuyo siya. Kita ko nga po, totong pamahouse laga, pang panagtalaba. Yes. Good morning, man Action Boy, kay kay Ginny Ma'am Ginny Sulgon, dra sa may Valladolid. Ano bala, Babes Mango Stand. Good morning, okay. dra sa taga Babes Mango Stand. Si Ginny Sulgon. Yes. Kay RR, hambalya, a Royal Blue ang nagdaog. Ano man? Ang naga-daguob, nga tingog, sang lagasan bago. Black Stripe Girly ang tingog sing mamaylan. Kabalo pa siya. Ari nga sa nag-aasan kami ako. Ha? Kabalo siya. Nadumduman niya hila ikag ginakalimtan every time. Kaya Dimple Mosquera, good morning. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. And Doc Mayo, good afternoon sa Minnesota. Good afternoon to you both. Congrats ARB ko, no. Ronnie Villanueva, good morning, Migo Boy. And Dorel, Merry Christmas sa akong asawa kag sa bugos kong pamilya. God bless us all. Glenn Santa Ana, good morning man. John Astrologo, good morning. How are you? Dra sa may Manila, keep safe. Manila? So, no. Kaya April Joy, Benaflor Gaston, keep safe. Energy Fans Club, yehey, proud solid listener. Gorgeous always, Miss Universe 2050. Thank you, April. Kay Tito Benji Suelan, congratulations ko na sa aton. Thank you and congratulations man to kay nag 25 years na siya sa iya service. Okay. Sa iya lubrahan. Congratulations, Gid. Kay Ronalie Henton, good morning man. Happy birthday Action Boy kay Ricky Henton. Yes, Ricky, happy birthday. Sai Cordova, good morning. Ewan Argiles, mayong aga. Kay Joseph Pacifico, good morning man. Ga-monitor kami di subong sa Pusoy Kapehan. Diri sa San Enrique, Rosalinda Buenafe, Lete Cerveza, Jomar Halipa, Joel Garcia, kag Bogs Fernandez. Yeah. Robert Roma, good morning man. Alma Sabater, kay Felinora Oliveros, Merry Christmas. Kay Neil Malanday, good morning. Sintos Horada Rose, good morning Action Boy and Dorel, shout out. Langda sa taga Barangay Baliwagan, San Enrique, labi na gid sa Iloy nga mapisan Action Boy. Si Julia Horada. Kay sige Action Boy, ikaw naman. Sa kay Chic Sean Defensor, good morning kuno kag sa pamilya Gordon, kag Defensor family dira sa may Manapla. Labi na gid sa Junior si Elimar Gordon, good morning. Kay Christine Menias Villalobos, of course, maayong aga sa imo. Sa kay Robert Roma, Helen Ledesma kuno gritya kag Jelen Roma, Eleanor Rigby Agravante, maayong aga man watching from Hong Kong. Te, alang-alang na. Action Boy, ara si Ma'am Fukuda Eleanor. Yes, Ma'am Eleanor Fukuda sa Japan. Good morning. Judy Dunn, Angali Ignacio, good morning. Standby. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 21, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpasiguro ni Justice Secretary Menardo Guevara nga maangkon sa Mag-Iloy ang hustisya matapos ginpatay sa pulis sa Pariki, Tarlac. Sunod kay Guevara, ang Prosecutor's Office gilayon nga magapatigayon sang preliminary investigation sa tion nga ang local police makapasaka na sang nagakaigo nga reklamo. Dunga pa ni Guevara nga ang DOJ may did karon nga ginamonitor ang development sang kaso. Una diri ginluthang ni Police Senior Master Sergeant Jonal Nuasga
ang mag-Iloy nga sanday Sonia Rufino Gregorio kag Frank Anthony sa din ang insidente nakuhaan sang video kag nag-viral sa social media. Gintawag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga murder ang natabo nga shooting incident sa diin involbado ang pulis sa Panique, Tarlac. Suno kay Anyo, klaro sa video nga mga biktima nga sanday Sonia Rufino Gregorio kag ang iya bata nga si Frank Anthony Rufino Gregorio wala nagbato kay Police Senior Master Sergeant Jonel Nuezca. Sa baylo nakitaan sa video nga si Sonia ang nagahako sa iya nga bata, agud punggan hindi nga makatubang sa pulis. Una diri nagkadto si Nuezca sa balay sa mga biktima matapos makabati sa pagsigabong tugas sang boga. Isa ka improvised cannon gihimo sa PVC pipes kag sama-sami ginausar sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Nagwa sa investigasyon nga nakalalisay na sadto ni Nuezca kag ang mga biktima may angol sa issue sang right of way kaliwat nga nabuksan ang ini sa natabo nga komprontasyon. Dako naman ang paghinulsol sang pulis nga sa isning nahimo nga pagpatay sa mag-Iloy dito sa Panique, Tarlac. Suno kay Police Lieutenant Colonel Noriel Rombaua, Acting Chief of Police ang Panique Municipal Police Station, sa iya pagpagisuganon sa kay Police Master Sergeant Senior Master Sergeant Jonel Nuezca. Aminado ini sa nahimo kag tuman ang paghinulsol sa natabo. Rason ni Nuezca, nagdulom ang iya pananawan sa magsabtanay ang biktima nga si Sonia Gregoria kang bata niya nga babae. Si Sonia Gregorio, 52 anyos, kag bata ni nga si Anthony Gregorio, 25 anyos, ang napatay matapos kinluthang ni Nuezca sa malapit lang nga distansya. Sa inisyal nga investigasyon, nagpalupok sang boga sa balay sang Gregorio, amo nga nagresponde si Nuezca para sitaon ang pamilya. Apang nagresulta sa pagbaisay ang pagkadto sang pulis. Suno kay Rombausa, matapos na nila ang pagkuha sa affidavit sa matestigo sa krimen, kalakip na ang asawa sang biktima nga si Anthony. Dunga pa sa Chief of Police, ginapreparar nila ang pagpasaka sang kaso nga double murder batok sa suspect nga pulis. Bangod isa ini kaaktibo nga pulis sa Crime Laboratory Office sang Parañaque PNP, automatic man nga magapatigayon sang investigasyon para sa kaso administratibo batok kay Nuezca ang kapulisan. Ginaduso ni Agusan del Norte, Representative Lawrence Fortun sa kay Justice Secretary Minardo Guevara nga ang National Bureau of Investigation o kon NBI ang mga mag-auyat sa kaso nga pagpamatay sa pulis sa mag-Iloy sa Panique, Tarlac. Sulo kay Fortun, dapat itugyan man sang PNP sa NBI ang pagkustodiya sa suspect nga si Police Senior Master Sergeant Jonel Nuezca. Patag ni Fortun, bangod sa natabo na buhinan ang pagsalig sang publiko sa PNP, rason nga pinakamaayo nga buhaton amo nga ang NBI ang mag-auyat sa investigasyon kag pagkustodiya. Samtang ginhangkat naman ni Speaker Pantaleon Alvarez si PNP Chief General Debold Sinas nga magpatuman sa reforma sa ilahanay ukon mag-resign sa iyang posto. Ginhimo ni Alvarez ang hangkat kasunod sa ginhimo ni Police Senior Master Sergeant Jonel Nuezca nga pagpatay sa mag-Iloy nga Sonia kag Frank Anthony Gregorio. Samtang nagalilisay angot sa boga kag issue sa right of way dito sa Panique, Tarlac sadtong adlaw sa Domingo. Suno kay Alvarez, magluwas nga pasabton si Nuezca sa ginhimo, ang PNP bilang institusyon dapat i-review kamang patuman sa reforma tungod mabutang sa risgo ang kabuhisan tao kung mapaslawan ang liderato. Sa dugang nga balita national, ginhingyo sang Department of Labor and Employment o kondole sa gobyerno nga kon mahimo unahon ang mga minimum wage earners kag mga Filipino migrant workers nga matagan sa COVID-19 vaccine. Suno kay Dole Secretary Silvestre Bello III, importante nga matagan sa bakuna ang mga minimum wage earners kag OFWs bagod sila ang nagapasanyog sa ekonomiya sang pungsod. Dugang pa ni Bello, nagsulat na siya sa gobyerno angot sa iya ginahingyo. Una na ang ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga prioridad nga matagan sa gobyerno ang frontline health workers, senior citizens, kapulisan kag soldado sang pungsod. Samtang naglambot na sa 461,505 kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos na record ang 1,721 kabago nga kaso. Sa report sa DOH, nangunang syudad sa Davao sa may madamong nga bagong kaso nga may 151, ginasundan sa Quezon City nga may 142, Rizal nga may 85, Laguna nga may 81, kag Manila nga may 77. 82 naman ang bagong recoveries nga nagdangat na tanan sa 429,207, kag napulo ang bagong nga napatay nga nagdala sa kabilugan sa 8,957 sa ang death toll.
Gindayaw ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga soldado sa ilang pagtinguha agud mapungga ng posible paglaptas sa COVID-19. Sa ika-85 nga anibersaryo sa AFP, ginpahayag ni Duterte nga nakitaan sa bilog nga nasyon kung paano ang AFP nagbulig kaupo ng mga health workers. Magluwas sa COVID-19 efforts, gindayaw man sang Presidente ang ginhimo sa AFP sa mga lugar nga naapektuhan sa pagdagsa o kung laslas ang pila ka bagyo sa pila ka lugar sa pungsod subong nga tuig. Sunod sa Presidente, diri makita kung paano ginasakripisyo sa mga soldado ang ila kabuhi sa anuman nga kalamidad kag pandemya ang ilang pangatubang sang Pilipinas. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Good morning dira kay Lisa Libuon, sa kay Sita Aquino, sa kay Sally Di Sousa, kag kay Alex Montesa niya, MC naman ang Pulis Balato. Anong MC man? Sige lang. Pulis Balato, Pulis Patulan sa Manila, sa Tagalog. No? Robert of course, kay Remia Garcia, maing agaman. Kan Merry Christmas sa tanan. Kag sa liwat, ang Action Radio Bacolod, dako ginang papasalamat sa aton mga ka-aksyon, sa inyo pa nga pagsuporta, pag monitor sa aton diri nga Waragwagan. Muna nga sa sining fourth quarter survey sa Nielsen, ang Action Radio ang nag-number 1. Number 1 kita, Action Radio Bacolod. So, ining Nielsen, isa ini ka global analytics and data analysis nga kompanya nga nagatag sa kompleto nga pananawan sa publiko. Sa ang DYEC nakakuha ini sang 40.10%. Ginasundan kita sa DYWB Bombo Radio nga may 38.70%, DYHB RMN Bacolod nga may 14.5%, ang DYSB Super Radio 4.7%, DYKB RPN Bacolod 1.3%, ang DYRL Abian Radio 0.3%, 0.2 naman ang DYVS. No? Sa piyak sa mga pagtilaw, padaan nga nagpangalaga ng Action Radio Bacolod, paagi sa pagpalapnag sang matuod nga balita, impormasyon nga may basihan, komentaryo na kasentro sa interes ng publiko, una sa kompleto nga balita, una sa aksyon nga may pag-ulikid sa isig at tao. Ang DYEC Action Radio Bacolod sa sulod sa masobra 5 kadekada ang magapadayon sa pagtuman sang responsibilidad sa pagwaragwag sang patas, wala sa may ginadampigan kag para sa kamatuoran gid lamang. Madamo nga salamat mga ka-aksyon, padayon lang sa pagsuporta sa istasyon nga halin sa una tubtub subong numero 1 sa gihapon. Because we are number 1. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. No? Salamat gid sa aton nga mga ka-aksyon. Standby na kita sa Action Report, second portion. Upo ninyo sa Action Fred Salanga. Balikan naman kita sa Action Balita Morning Edition. Upo gyapon sa inyong news team. Action Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, aksyon!